Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, Pitsa 27 na bulan sang Enero tuig 2020. Anano ang mga balita karon nga aga? Ang bilog nga kalibutan nakibot sang balita sa paggugpaas sang helikopter nga ginapanagyahan mismo ni Kobe Bryant. Ti kilala ini siya MB Star. Suno sa report, humugpaas, nakras ang helikopter nga iya ginsakyan alauna ang takna sa hapon kahapon, alas 4 sang kagahon dire sa pungsod, Pilipinas. Subong ang bilog nga kalibutan, ang tanan nga mga humalampang sa NBA, ang tanan-tanan nga nagahangad kay Kobe Bryant nagpadala na sang ila sini pag-upod sa kalisod sa nadangtan ni Kobe Bryant nga suno sa report dala pa na apid pa ang iya 13 anyos nga anak nga si Diana Maria. Upod ang pila pa ginya kakaupdanan, humugpaas ang ginasakyan nga helikopter sa Calabasas, California. Suno sa report sang Los Angeles County Sheriff, 5 napatay sa pagras ang helikopter sa Calabasas kag wala gid sang nakaluwas. Sa karon, nagaupod kita sa pag-upod sining balita kon bala anano ang kabangdanan sang pagugpaas ang helikopter nga ginsakyan ni Kobe Bryant. Wala pa ini karon ma-establishar gid sang pila naton ka mga otoridad didto sa California. Sa nasiling na sa karon, ang bilog nga kalibutan nagpadala na sa ila pagpakigunong sa kalisod. 41 anyos pa lang, no? Kahubin pa kay Kobe Bryant. Suno sa report, mangin 42 kung tani ini siya sa iya birthday siya kadlawan sa bulan sang Hunyo. Gin kakibot ini, kagin kasubo gid sang tanan-tanan labi na gid ang maluyagon sa basketball kag ang nagaulo idol gid kay Kobe Bryant. Ang report sini sundo naton ang kabangdanan man ginausisa ini kon bala makina ang kabangdanan o basi may iban pa. Kabay pa nga wala lang sa kon ano nga foul play ining pagugpaas sang helicopter, private helicopter nga ginapanagyahan ni Kobe Bryant. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio
Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 37 na. Ang coronavirus daw nagdelikado na gid, no? Ang apektado sa ni 56,1997 ang nagkalamatay 56 suno sa pinakaulihing report. Ang pila ka mga lugar subong preparado na ngalapkap na siya, may ara na dito sa Canada, may ara sa Australia, may ara sa Estados Unidos, kag iban pa. So, porte na ang tanan nga mga pursa sang China sa mga maayo nga mga doktor, nurses, ginpadala na dito sa Wuhan, China. Para nga, bisan paano, matap na gilayon ini, nga hindi magdasig nga maglapta sa bilog nga China kag mga lapkap sa iban nga mga kapungsuran. Amo gani ang 156 ka turista sa Aklan dito bla sa Aklan sa Boracay ibalik na sa pungsod China kay kadelikado ang pila ka kabataan naga-edad 6, 3 ka kabataan gin-obserbahan sa hospital sa Aklan, bangod sang daw hindi maayo nga pamatyag, daw gina ubo, daw gina sipon, di ginakulbaan dayon ang aton mga kauturan. Digin paidalom sa thermal scanning sa airport, di kuno may hilanat sa mag-abot sa Boracay sang Huwebes. Di amo ini nga ang tanan-tanan nga mga bisita naton dire, nga mga Chinese, ibalik ina dito sa pungsod China. Kagang iban pagid nga mga kapungsuran subong ang airport istrikto na kayo sa bilog nga kalibutan nga posible ti ginabakasyonan sa mga Chinese naton nga mga kauturan. Ang tanan-tanan subong ang World Health Organization sa bilog nga kalibutan nagatuon na
kung paano mas temprano matapna ini nga hindi siya mga lapkap kag magdamo pagid ang biktima sini sa bilog nga kalibutan. Daw putakti na kita sang pamalatian. Kung hindi maglupok ang mga bulkano, balatian ang gabalbal. Kung hindi balatian, ginauyog kita sa madamo nga linog. Kadamo na sa mga kalamidad. Subong nga nagatupa dire sa bilog nga kalibutan. So, ang ato dimuon, ining coronavirus nga ni, alin sa China, kinanglan mabakod ang aton lawas, mabakod ang aton immune system. Ang kalabanan nga mga turista subong, untat anay biyahe. Ang tanan nga luyag, magkadto sa iban nga mga kapungsuran, stop anay. Kaya kung magkadto ka dito, ehemplo. Sa Thailand, subong mga 8 na ang nalatnan sang coronavirus, kag iba pagin nga pungsod. Pag abot mo dito, kung magbakasyon ka, kung may gilabatyag kolokataro, hindi ka mag-enjoy, karantina ka na mo. Di ko ni karantina ka na, isa kasmana ka to. Ting bakasyon mo, sa malang kasmana, gusto mo lang to sulod sa karantina, ay ilang taon ka kung basin na kayo balatian ka nga coronavirus. So, ang advice, hindi lang anay maghagad lagaw. Hindi lang anay hagad bakasyon para malikaw kita sa pamalatian. Kabay pa nga hindi ini siya magdangat dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato sa kidney, mamahimong mugawas. Apan mas delikado kung kini mag-ung-ung si mong kinatao. Tungkol sa banyawan. Bato nga, sige mo ng banyawan, naasay mo ng kulor nga, kanang ingredient sa kapsut. Di ko katoy naman. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
nga mensahe wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Ano pagid ang pila ka mga balita na tumayo man niho. Si Mayor Bing matambong na sa regular nga meeting sang Legislative Executive Development Advisory Council ining LIDAC bala. Isa lang ni siya ang tiglawas sa bilog nga Pilipinas nga gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte. Isa lang siya sa mga mayor sa bilog nga Pilipinas. Isa ini sa pinakataas nga advisory body to the President. No, medyo pinili man hamak mo ang nagapungko da chairman presidente mismo si Presidente Rodrigo Duterte. Mga miyembro si Vice Presidente Leni Robredo ambot kung gatambong niya kung magkitanay sila nga duwan ni Duterte sa LIDAC nga meeting. Pagkatapos ang mga miyembro Senate President, Presidente sang Senado, kag Speaker of the House, 3 ka senador, 3 ka kongresista, kag 7 ka mga cabinet secretaries. Amo ni siya ang pinakataas nga advisory body sang presidente. Ti dibuinas man ang syudad sa Bacolod, isa sa magapungko dira, amo si Mayor Bing Leonardia. So may aras la meeting sa Pizza 30. Nami man kung may ara kita representante, kay kung ano ang mga ulihing balita, kung anong mga development sa pungsod Pilipinas, una kita nga makaibalo. Kay ara dito mo, matambong ang alkalde sang syudad sang Bacolod. Isa nun nga alkalde nga ginpili nga ibutang sa advisory body to the President. So, ang buot silingon kung ano ang mga bago-bago nga balita, ano ang mga development sa pungsod Pilipinas, mahapos na ton maibalan pagkatapos nga magpauli diri ang aton alkalde, kag sigurado may report ini siya nga ihatag sa syudad sa Bacolod, magluwas lang kung ang balita hindi pwede ipalayag. Kung may mga balita inang emergency nga balita para sa katawayan sa pungsod Pilipinas, kag iban pa nga hindi pwede nga ihatag anay sa publiko. Mintas tanto nga ginatun-an pa sang gobyerno. Pero kung mga proyekto, kag iban pa nga kayuhan para sa pungsod Pilipinas, sigurado, una kita makahibalo. Bangod, ang representante naton mismo, alkalde sang siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
patay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 52 na. Kinapakilala naton bagong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Ano ini? Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, nagabulig tinlo, pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ini siya, ang 7 kasangkap, gintingob sa isa ka kapsula, ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso. Amo ini siya ang sangkap sa isa ka kapsula, gintingob ang 7. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine. Ang kulang, ginasuplayan nila. Ang kakulang sa vitamina sa lawas, kulang ka vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, ginadugangan niya. Ang manami sa Evergreen Herbal Capsule kay aprobado ini siya sang Food and Drug Administration. So gamit kamo sini para sa aton ikaayong lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule pwede na mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 53 na. Nagaupod man ako sa ginaduso sa mga senador nga kinanglan ko may mga kalamidad katulad sining paglupok sa bulkan, diin mga bulkan sa bilog nga pungsod Pilipinas, iapid na naton ang mga kasapatan. Kung ga-rescue kita sa tao, idalon tanang kasapatan. Amo ni natabo sa pag-alburuto sa taal. Amo na nga ang pumuluyo, bisan delikado, gapaningwagin magbalik sa puluyan nila para sa ila kasapatan. Kaya kasapatan, dako ang bulig nimo. Labi na gid sa aton mga mangunguma, labi na gid karabaw, baka, kanding, kagiban pa, mga manok kag ginasagod. Amo ning gabuhi sa ila, amo ning ila pala nga buyan. Isa pa, kung pinalanggaong ka sa sapat, ido por ehemplo. Ting ido mo, pila ka tuig na sa imo, ginasagod mo. Pagkatapos,
Nagnguro ang bulkan, lumupok, binayaan mo. Pagkatapos, hindi ka na pagpabalikon to, kay delikado. Tinami niya ang ginaluso sa mga senador nga kung may kalamidad katulad sini, natabo sa bulkan Taal, dalon na lang, i-rescue na lang pati kasapatan. Kung ganiriskyo tang tao, dalon tang sapat, dalon tang ido, dalon tang kanding, dalon tang baka, dalon tang karabaw, kag iban pa. Wala ka mo kabalo nga ang palangabuyan sa mga imol naton nga mga mangungumang, hindi ka bakal ya, sa mga traktura kag iban pa, ang bungkal sa duta na karabaw. Tida nobla ng karabaw, ibilin mo to. Kabayo kag iban pa. Hamak mo nga iban to, kabayo na, ginluwas nila. Hinugasan nila sa suba kag baybay, puro lang sunog ang lawas ang sus makaluluoy. So ako upod ako sining ginaduso karon sa mga senador. Dalon ta na lang. Pag-abot sang kalamidad wala man naton ginapangamuyo, katulad sining paglupok sang Bulkan Taal, i-apid na lang. Ang gobyerno na lang ang magasto sa lakyan kag iban pa, dala ang pumuluyo, dala ang aton mga kasapatan. Tiyan mo na nga ilinawa itong pumuluyo, hindi sila pagpasudlon, kay kadelikado. May lang subong kay gitpapanaog na, sa alert level 3 na lang, ang alert level 4, pero hindi mapunggan. Gasululod gitong mga pumuluyo sa uli, siling sang aton mga public official, okay, balik ka mo dito, halong lang. Kay hindi man naton mapaktan mo, hindi man naton magbasulo ng aton gobyerno. Kay kadelikado, ibaylo mo ya ang kabuhi mo sa sapat. Ti ang ila sini nga ginahimo, proteksyonan man sang aton gobyerno ang kabuhi sa aton mga kauturan. Sa piat na bahin, hindi man naton mabasol ang aton pumuluyo nga magbalik dito. Do ano bla? Pila ka tuig, tag 50 anyos, 60 anyos, yung gintukod mo ng balay mo. Ang tanan-tanan mo, dira mo ginbubo ang tanan mo nga kinitaan. Pagkatapos, lumupok ang Bulkan Taal, hindi ka nakabalik yan sa puluyan mo. Kung na palang abuyan mo kasapatan, manok, ihimplo, gapultre, kag-iban pa, do ano blak sakit na nga, hindi mo to pagbalikon ng kasapatan mo, magkalamatay malang. Silingan sa pumuluyo, kuwao na mo to, sa mapatay, ibaligya lang namon, makakwarta pa kami. Gusto man, sa babayan mo to nga magkalamatay, nga hindi masagod ang ila kasapatan. So kabay pa, aprubahan ini, sang aton mga mamalida, ang ginaduso subong nga kinanglan kung may kalamidad, hindi lang tao ang aton iriskyo, pati na ang mga kasapatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.